Sa Good Vibes, matapos nga magwa ang istorya ni Superman sa baganihan sang Domingo, may mga nagpadala sang bulig. Sang napilasan si Superman, may mga nag-unong sa iya. May report si Nico Delfin. Ining video sang aktual nga pag-rescue sang katapos ang Bago City Bureau of Fire Protection kay Rudy Villanueva aka Superman sang siyang mahulugan sang sangasang kahoy sa gualang sang Ilabalay sang nag-igo ang Bagyo Odette Disyembre 16 sang gabi. Suksok pa niya ang Superman costume sang matabo ang insidente. Pilason kay gini na makatindog si Rudy sang ginhingagaw sa ospital. Utility personnel sa Bago City Hospital si Rudy. Bangod wala siya sang ikasarang siya pagpabulong, naghinyo sang bulig ang iya mga magulang. Ang mga lokal nga opisyales sang syudad ang nagpalabot sang bulig sa iya, pati na ang mga negosyante, mga netizens kag bisan ang iya mga fans ang naghatag man sang donasyon para pangbakal sang diapers, pagkaon kag bulong. Okay. Pero may harapan man ko nga daw binabatya nga daw pasli ko nga kasigurado kag subong ako nga sitwasyon daw amo lang gyapon pero okay lang gyapon sa akon. Masami makita si Rudy sa dalanon nga nagasuksok sang Superman costume. Gani madamo ang nagakalingaw sa iya kag nagapa-picture pa bangod kaanggid niya ang idolo nga superhero character. Tuma naman ang iya pagpasalamat ilabi na sang iya pamilya sa bulig nga ila nabaton sa amat-amat nga pag-recover ni Rudy sa mga pilas kag injury nga iya naagom sa aksidente. Ang akong pong yambal sa ila sa kay Liandlo, kay Mark Mayo, nagapasalamat ako sang dako sa inyong hatang bulig, sa inyong pagsuporta sa akon. Tapos subong may nagpadala man sir siya sang diaper ya ang pagkaon niya. Din ang mga bulig din halin. Ang mga bulig halin man sa mga iyaman nga mga kakilala niya man. Kag nagapalangga man siya miski may amo na sa dala sir nga ban gaya guta na sa iya. Sinulod lang sir ang mga bulig. Tapos tinagpaluap lang di kay mayor sang iya case study. Nga muna nakuha namon sir eh. Kaya damo gidya sir ang sa iya nga nagpalangga siya sir. Wag kami naglaom nga nagapasalamat man kami kay ti tungod man sa programa nyo na man sa na bulig-buligan sa sir sa iya nga mga kinahanglanon man labi na sa bulong niya kag sa Grace Pharmacy. Na bedridden si Superman bangod sang insidente. Buwas ang schedule ni Rudy para mag-check up sa hospital sa Bacolod. Nagalaom siya, ngaliwat nga makabangon para man sa madason niya nga pagbalik sa dalanon. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.